Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Sabado, Enero 23, tuig 2021, ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Resort nga nagpatigayon sang foam party gin pasiraduhan. Lalaki patay sang ginalagar nagbato sang serbihan sang warrant of arrest. Sa balita national, RITM nagklaro nga wala pa sang community transmission sang UK variant sa Pilipinas. Pulis kag 12 kiban pa patay sa engkwentro sa Sultan Kudarat. Sa balita international, 48 oras nga lockdown game patuman si saka distrito sa Hong Kong. Sa sports balita, baseball legend Hank Aaron nagtaliwan sa edad nga 86. Kag sa showbiz balita, Joshua Garcia plano sadto nga magsaylo sa iban nga network. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan.
radyo. Makulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa panghutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Balita, una sa aksyon. Lasay sa 9 Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye sang mga balita lokal. Ginkonpermara ni City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang ang ginhimo sang syudad sa Bacolod nga pagpasira sang resort sa may barangay Panukoy. Syudad sa Bacolod nga nagpatigan sang foam party pagkatapos sang blessing nga tinalikdan nga simana. Suno kay ang base sa investigasyon ginpatigayon sang EOC, klaro nga may arasang nakometer nga bayolasyon ang pamunuan sang resort ilabi na nga wala nila ginpahibalong punong barangay sa lugar. Angot sa aktibidad magluwas lamang sa blessing activity nga ilagin pangayuan sang permiso. Suno kay ang nagpatigayon man sang inspection ang mga personal sang permits and licensing division sa lugar. Sa din ila na diskubrihan nga ini ang wala pa sang kompleto nga mga permit agod sa pagbukas ng ila operasyon. Ang mga closure order against service sang kahapon nga adlaw Biyernes pagiman sa talatapan sang City Legal Office kag Permits and Licensing Division. Ginpadagdagana sang closure order, Action Art ang aton nga Business Permit and License Office, Licensing Office together with our City Legal. Actually nakakadto na to sila no nag-monitoring, nagbalik sila sang hapon para i-serve ang closure order. Nabatehan si City Administrator M. Ang
Samtang ginaabi-abi ni Bacolod Councilor Archie Baribar ang desisyon sa National IETF nga paghalog sang age limit sang publiko nga sarang makagwa sa ila puloy-an sa mga lugar nga napaidalam sa Modified General Community Quarantine o MGCQ. Suno kay Baribar, ini nga lihok ang hindi lamang makabulig sa aspeto sa ekonomiya kundi makapaganhagan man sa psychological kag emotional nga ginabatsyag sang publiko ilabi na mga senior citizen nga nagaedad 60 tubtob 65 anyos. Suno kay Baribar, may pila ka mga senior citizen nga luyag lamang nga makagwa sila puloy-an para sa pagsimba apang wala sang mahimo bangod sa ginapatuman nga restriksyon sang gobyerno. Importante lang suno kay Baribar nga mapadayon sang publikong pagsulod sa health protocol nga ginapatuman sa mga otoridad agud malikawan ang anuman nga problema sa COVID-19 sa palaabuton. Ako most welcome nga halog-halogan nato kay ang akon nga lantaw aside from economic effects sa ato nga mga pumuluyo, ang emotional psychological effects bala Aksyon Art hindi kani matungkad gid ang iyang value or ang iyang epekto mo. Nabatian si Bacolod City Councilor Archie Baribar. Sa dugang pangabalita lokal, nag-negatibo sa COVID-19 RT-PCR test ang 28 ka mga local stranded individuals o LSIs nga nagpauli sa Don Salvador Benedicto Negros Occidental humalin sa syudad sang Cebu. Ini ang ginanunsyo sang Municipal Interagency Task Force COVID-19 sang DSB official Facebook page pagiman kay Mayor Marcelin de la Cruz. Bangod sini nagapabilin sa gihapon bilang COVID-19 free municipality ang DSB. Sa record sang Banwa, Enero 19, 2021, ang DSB ang may total confirmed cases nga 15 kag lunsay na nga naka-recover. Ang paghahilway sang DSB sa aktibo nga kaso sang COVID-19 ang napabilin sa sulod na sangkapin isa ka bulan. Sa dugang balita lokal, nagalaom si Negros Occidental Governor Bong Lacson nga mangin maayong resulta sang Provincial Anti-Drug Abuse Summit 2021 kag malabot ang handom nga drug-free Negros Occidental. Ining mensahe sang gobernador sa summit nga ginpatigayon sang Negros Residences syudad sa Bacolod. Suno kay Lacson, dapat nga matutukan ang tanan nga posibilidad kag pinaka-epektibo nga estratehiya agud matap ng paggamit kag pagbaligya sang illegal nga droga. Ini pagiman sa executive or paagi sa collective knowledge, expertise, dedikasyon kag commitment. Ginpanginbulahan man sa gobernador ang mga taga Philippine Drug Enforcement Agency o Conpedia kag Negros Occidental Police Provincial Office sa ginpresentar nga report ang sa 36.94% nga kabarangayan sa probinsya nga cleared na sa illegal nga droga. For the sake of our people and our children, we are going to make good of this avenue to fully explore and discuss all possibilities and the most effective strategies to eradicate the use and trade of illegal drugs in our beloved province. Nabatian na si Governor Bong Lacson. Sa katapusan nga balita lokal, patay ang 51 anyos ng lalaki matapos ginaligar nagbato sa otoridad sa Purok Santa Rita, Barangay Dulao, Syudad Sambago kagabi Biyernes. Kilalang napatay nga si Emmanuel Sampani, 51 anyos, residente sang Purok Michelle, Barangay Dulao, Bagos City. Suno kay Colonel Roger James Brillantes, ang tagpamuno sa Regional Internal Affairs Service. Si Sampaning wanted si kasang murder kag madugay na nga nagapanago. Tuyo sang operatibang iserbe ang mandamiento de arresto kon warrant of arrest nga gin-issue ni Judge Alejandro Marquez ang RTC 4th Judicial Region Branch 79, Morong Rizal, na petsahan August 25, 1998. Suno kay Brillantes, samtang nagapadulong sa lugar ang mga otoridad upod sa mga katapos ang anti-kidnapping group gikan si Campo Crame, Nokpo PIU, BCPO CIU, kagiban pa nga pulis gikan sa Bago City Police Station. Hinali na lamang sila nga ginpalokpan na rason nga nagbalos sang operatiba. Na-recover sa lugar sa insidente ang ginalagar mga armas ni Sampani nga mong isa ka kalibre 45, isa ka 9mm pistol nga may isa ka magazine, kag 8 ka mga bala, isa ka 38 caliber revolver nga may 6 ka live amos, isa ka motorsiklo kag iban pa. They served the warrant of arrest to Emmanuel Sampani. During the service of warrant of arrest, the suspect reportedly on board the Black Honda motorcycle ran towards the harvested sugarcane. Sensing that there is a presence of operative, so putukan niya mga operative natin. Then nag-retaliate naman ng mga natin, police operative. That resulted to the death of
Ang tagpamuno sang Regional Internal Affairs Service si Colonel Roger James Brillantes Una sa balita, una sa aksyon. TTX 500 capsule mga Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
balita. Una sa aksyon. Lasay sa 21 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalinasang balita national. Ginpahayag sa DOH ako kon RITM nga premature pa nga hamalon nga mayara na sang community transmission sang mas pakalalaton nga UK variant sang COVID-19 sa Pilipinas. Sa online press briefing subong adlaw ginpahayag ni Research Institute for Tropical Medicine Director Dr. Celia Carlos premature pa nga mag-conclude nga may local transmission na sang UK variant matapos ang 16 kabago nga kaso ang new variant nga na-record sa pungsod. Suno kay Carlos, may standards na ginabasehan na ma-eksperto para may baluan kung mayara na sang local transmission kag dapat hulaton pa resulta sa investigasyon. Lakip sa mga standard nga ginabasihan amo ang dako nga numero sa mga kaso nga wala ginaangot sa transmission chains, dako nga numero sa kaso kung mayara sang existing surveillance kag multiple unrelated clusters sa pila ka areas sa Pilipinas. Suno kay Dr. Edsel Salvana, miyembro sang technical working group sang DOH, sa karon wala sang ebidensya nga mayara na sang community transmission sang UK variant sa pungsod. Samtang kapindua ka mga barangay sa banwasang Bontoc Mountain Province ang ginpaydalom sa lockdown matapos nga na-detect nga clusters ang kaso sa bagong COVID-19 variant. Suno kay Dr. Ruby Constantino, Regional Director sa Department of Health sa Cordillera Administrative Region, ginpatuman sa mga local officials ang lockdown sa apektado nga mga barangay. Sa diin na report ang mas makalalato na nga virus. 12 ka mga UK variant ang na-report sa mga lugar, kag 11 ang na-record sa isa lamang ka barangay. Suno kay Constantino, posible nga palapalo ang coverage sa stricto nga quarantine sa tion nga ma-overwhelm ang local healthcare capacity pagi sa pagsaka sang kaso. Ginakabig ni Constantino nga dako nga hangkat para panubuon ang utilization rate sang mga healthcare facilities sa lugar. Samtang patay ang 13 ka mga tawo matapos ang engkwentro sa kapulisan kag isa ka grupo sa Sultan Kudarat, Maguindanao kainas ang kagahon na Sabado. Natabong pagbayluhan isang luthang sang gintuyong arestahon ang isa ka anay barangay kapitan nga may ginapangatubang kaso kriminal. Patay ang anay kapitan nga si Datu Pendatun Katu Talusan kag 11 sini ka mga kaupdanan. May isa ka pulis nga napatay sa insidente samtang duha ka iban pa nga pulis ang pilaso naman sa among engkwentro kag gindala sa may Cotabato Sanitarium Hospital. Baga serbe kuntani ang otoridad sang warrant of arrest bato kay Talusan sang natabo ang insidente. Sa atong Abril 2020 sang nakalwa si Talusan sa ambush. Nagapangatubang sang 4 ka may kasong anay kapitan. Lakip ng carnapping, robbery with homicide, double frustrated murder kag illegal possession of firearms. Sa balita. Una sa aksyon. Lasay sa 24 Action Radio Philippines Standard Time, dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negro,
seryosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa balita, una sa aksyon. Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalye na sang balita international. Ginmanduan ang mga pumuluyo sa Hong Kong nga magpabilin sa ilang balay sa sulod sang duha ka adlaw kasunod nga nagapakig-away ang otoridad sa outbreak nga nagluntad si sa pinakapigado kag madamo nga tawo nga distrito. Ginamanduan ang tanan nga yara sa sulod sang multiple housing block sa Jordan nga hindi magbiya silang apartment. Magluwas na lamang kung may makapakita sila sang negative nga RT-PCR test result. Cover sang lockdown ang kapin na 150 ka housing blocks so kung 9,000 ka mga tawo. Kapin 1,700 naman ka mga pulis ang gindeploy sa lugar. Sunod sa otoridad, plano nga ipaidalom sa testing ang tanan nga yara sa designated zone sa sulod sang 48 oras para malabot ang zero case sa amo nga distrito. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa naman nga sports balita, nagtaliwan ang baseball legend kag long-time home run king nga si Hank Aaron sa edad nga 86 sa kahapon nga adlaw Biyernes. Sa isa ka statement ginfile ni Major League Baseball Commissioner Rob Manfred, si Aaron nangyara sa listahan sang tanan nga pinakamaayo nga player sa patag sang baseball. Ang atleta ang ginbawian sang kabuhi samtang nagakatulog.
Si Aaron ang 25 or 25 All-Star kag 1975 National League MVP. Naglaog man sang 3 ka Gold Gloves ang nagtaliwan nga atleta. 2 ka semana nakaligad sang ang atleta kag ang iya asawa nga si Billy ang nagpabakuna sang first shot sang Moderna vaccine. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa mga showbiz balita, ginako ni Joshua Garcia, 23 anyos, nga iya inisado na paminsalan ang pagsaylo sa iban nga network matapos ang pagsira sang ABS-CBN sang 2020. Si Joshua ang gini-interview ni Enchong D sa iyang YouTube channel. Sunod sa aktor, nabalaka ini siya palangitan-an bangod breadwinner ini sa iyang pamilya. July 10, 2020 sa nagsirang Kapamilya Network matapos wala makakuha sang franchise renewal sa Kongreso. Suno kay Joshua, wala sinigindayon ang iyang pagsaylo. Para kay Joshua, iya ginasuportahan ang Kapamilya Network pero hindi iniklase sang tawo nga magwa kag ipabutsyag ang iya nga sentimiento. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 32 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Enero 23, tuig 2021. Salawat ako ang inyong atag balita Aksyon dahil Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Action Radio. Aksyon